Sa ilo kita sumong sa balita sa inampang sa patagsang tenis, ginpamatudan sang Pinay tennis sensation nga si Eala nga kasampat. Matapos ginpierde siya ang defending champion nga si Eala sang Canada sa nagapadayon nga Mubadala DC Open sa Washington DC. Natapos ang hampang sa score nga 6-2, 7-6 rason nga nakabante ang Pinay tennis star sa quarterfinals. Matapos makuha ang unang set, nakabangon si Eala halin sa 5-1 nga nagbilin sa iya sa ikaduwang set upang nagdaog sa tiebreak. Rason nga naangkon siri ang kadalagan sa hampang nga naglawig sang 1 ka oras kag 53 minuto. Sunod kay Eala nang inyabi sini sa kadalagan mo ang iyang patience kag kabakod sa tunga sa mabudlay nga tion sa iyang hampang. Sa quarterfinals matubang sang Filipina tennis star magadaog sa tunga ng Paulina Kondermetova sang Russia kag Lina Svitolina sang Ukraine samtang paray ng iyang pagpanghanda para naman sa US Open.